So number 9, spokesperson ni Bacolod City Mayor Albee Benitez kasi Atty. Bong Dilag nag-resign na sa serbisyo. Samtang isa naman kakilala nga abogado kag TV host ang natala na magserbisyo sa Bacolod. Gikumpirma ni Mayor Albee Benitez ang pag-resign ni Atty. Bong Dilag bilang spokesperson. Sunod sa alkalde, nag-resign si Dilag bangod sa health reason kag wala inigit pahalin sa trabaho. Sa pagbiya ni Dilag, ginkuha naman sa syudad ang serbisyo sang kilala nga TV host nga si Atty. Jopet Season. Kaina, nagbisita sa alkalde si Season. Napaslawan siya sa pagpapili sa pagkasenador. Gani hindi siya anay makabaton sa trabaho bangod sa banning period. Ginapaabot nga magaserbi siya bilang consultant sa housing program kag legal matters sa syudad. Helping out in legal matters and also in the housing sector. I was with the National Housing Authority and Home Mortgage Finance for 11 years. So Mayor Albee has a very ambitious housing project for Bacolod, and I'm sure he will need some help in trying to make this a reality for the city.